Weather Update. Ang sentro sang Tropical Depression Neneng yara sa 670 kilometros na sidlangan sa Itbayat, Batanes. Ini ang may kabaskogon sang hangin nga nagadangan sa 55 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 70 kilometers per hour. Nagahulag ini sa nakatungdan nga direksyon sa 15 kilometers per hour. Samtang mayara naman sang ginamonitor nga tropical cyclone sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Nahamtang ini subong sa 3,090 kilometers east sang northeastern Mindanao. Mayara ini sang kabaskogon sang hangin nga 55 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob 75 kilometers per hour. Mayara man sang tropical depression sa gwa sang Philippine Area of Responsibility nga nahamtang sa 670 kilometers kag yara ini sa nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. Samtang ang southwest monsoon naman subong ay nag-aapekto sa area sang Luzon kag Diriman sa Visayas. Diri sa Visayas mangin magalumon nga may lapta-lapta nga mga pag-ulan nga may upod nga pagpangilat kag pagpanagoob.